Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. Alas 5 Gs na, 1 Western Visayas na. Mga balitang atong tutukan subong nga Biyernes, masobra na pulo ka rent-a-car services sa syudad kag probinsya sang Iloilo na biktima sang grupo nga ang modus rent tangay. Duha ka miyembro sang grupo nga ginaligar modus ang rent tangay na dakpan sa entrapment operation sa Molo, Iloilo City. Mga konsumidor ginapanghandaan na ang 12 oras nga power interruption sa madamong nga lugar sa Iloilo City buwas bangod sa maintenance activity. Sunog naghalit sa 5 ka balay sa Bacolod City kag Kabangkalan City, Negros Occidental. Pagpahamtang sang campaign poster sa mga kahoy kag poste nagapadayon na pisar nga ginadumilian. Kag nagkalain-lain nga gimmick sa pagsaulog sa Valentine's Day, hibalunta. Mga menor de edad nga tuyo magsulod sa lodging kag pension houses, hugot nga ginamonitor sang otoridad. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Jethro Charlatan. Mga miyembro sang grupo nga nagapang rentangay sang salakyan dakop sa entrapment operation sa distrito sang Molo. Si John Sala nakatuto. Wala makaluwas sa kapulisan ng duha ka miyembro sang grupo nga nagapangrentangay sa mga salakyan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ginkilalang mga nagkaladakpan kanay Erwin John Casa sang San Miguel, Iloilo kag Christine Rata sang Banduriao, Iloilo City. Ang ilang modus, marenta sang salakyan sa mga rent-a-car services kag ginabaligyang mga ini. Ginpatigayon ng entrapment operation kagabi sa Molo, Iloilo City. Ang style nila, once nga marentahan na nila for 5 days, sige-sige bayad, without knowing, pag nakita na nila sang buyer, pabayaan na to nila. Sino kay alias June nga among ginbaligyan sang isa ka SUV, nagpati ini bangod may mga papeles man nga ginpresentar ang mga sospek. Naghatag kuno ini sang 125,000 pesos nga down payment para sa presyo sini nga 450,000 pesos. Apang wala matigayo na pagbaligya. Sang ginbawi na sinang iya kwarta, nagasto na kuno ini sa mga sospek. Gani ginhatag siyang isa pagid kasalakyan bilang kabaylo. Ginpasikyar sini sa LTO ang mga papeles na ginpresentar sa iya kag natukibaan nga peke ang mga ini. Kahapon, pinagasto ka nabigyan sa balay siyang wiko, hindi na pang isang wiko. Sa mga ito ka pagpuli ko, nagtanong ako na mga mablaker, ang gambar ko ligan ka mo. Suno sa Molo Police, masobra pulo na ka mga rent-a-car services ang nabiktima sang duha. Isa sa mga ini si Manong Tani, nga among tag-iya sang SUV ang ginbaligya kay alias June. Nabati na sila sa sa ginhimo nila na sa lahat. May mga supporting documents mo kami sir na para makasuhan sila. Nagapati naman ang Molo PNP nga kabahin sang mas dako pagid nga grupo ang duha bagod sa ila malapnagon ang operasyon. Hindi na nila kaya nga sila lang duha kay dako ina nga involvement kag ang lalaki daan may ginakuhaan sang mga piki nga papeles kag may mga taga kuan siya, may taga sugo sa iya nga amo ni mo baligyaan, amo ni ang mga papeles nga ipakita mo. Mga kaso nga estafa kag falsification of documents ang pag-atubangon sang duha ka arestado. Gintinguhan sa news team makuha ang bahin sa mga sospek apang nagpaiway na sila nga magatubang sa news team. Upod kay Hans Tisherto, John Sala, 1 Western Visayas. Para sa dugang nga mga balita sa Bacolod City kag pila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Eileen Pedreso. Lin? Madamo gid nga salamat Jerd mga kapuso, 5 ka balay na halitan sa separado nga sunog nga nagluntad sa Bacolod City kag Kabangkalan City. Yaring balita nga atong gitutukan. Buti na balay ito. Sa video nga ini makita ang pagkarab-karab sang balay sang pamilya Paradero sa Barangay 35 Bacolod City. Pasado las 2 ang hapon kahapon. Sunod sa tag-iya, antes pa man ang insidente. Naghampang sang posporo ang minor de edad nga nabilin sa balay. Sindi guro sang bata ko bala, nga gamay kasi siya na tao sa balay namon. Nagampang guro mga posporo bala. Ginalantaw sang BFP Bacolod City nga posible sa ikaduha nga panalgan sang balay naghalin ang kalayo. Naglabot sa masobra 50,000 pesos ang danyo sang sunog. Sa Barangay 9, Kabangkalan City, Negros Occidental, 4 ka mga balay ang nasunog pasado las 11 kahapon sang aga.
Sunod sa BFP Kabangkalan City, duha diri ang totally gutted, samtang duha ang partially damaged. Napabayaan nga tinigang ang ginalantaw ginhalinan sang sunog. Ang ginalinan sang kalayo, mga 10 to 11 nagsigang yan na bata, nabayaan. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, One Western Visayas. Mga kapuso, 12 oras nga power interruption ma-eksperyensyahan sa madamong nga lugar sa Iloilo City, Buas. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. 12 ka oras nga power interruption ang maeksperiensyahan sa madamong nga lugar sa Iloilo City, Buas, February 15. Ini ang kaangot sa maintenance activities ng National Grid Corporation of the Philippines. Apektado sini ang franchise area sang More Power. Madulaan sang supply sang kuryente ang mga konsumidor sa idalom sang Molo Feeders 3 kag 5, Mega World Feeders 2, 3, 5 kag 6. Porsyon sang La Paz Feeder 2, Molo Feeders 2 kag 4, Mega World Feeders 1 kag 4, Diversion Feeders 1 kag 3. Magasugod ang blackout halin 6 a.m. tubtob 6 p.m. 3 ka oras kag 30 minutos man nga wala sang kuryente halin 6 a.m. tubtob 8 a.m. kag 4:30 p.m. tubtob 6 p.m. ang La Paz Feeder 4, Molo Feeder 1 kag Diversion Feeders 2 and 4. Samtang apektado man ang porsyon sang La Paz Feeder 2, Molo Feeders 2 and 4, Mega World Feeders 1 and 4, Diversion Feeders 1 kag 3. Si Manang Mayra sang distrito sang Molo, dako ang pasalamat nga naubos na ang baligya sini nga ice cream. Magapaliwaliwan na lang sila buwas agud makalikaw sa kaginot. Gabukas lang kami tiyanggi, ginabuksan lang din namon kay diri na lang kami sa sagwa gatinero. Diri lang sa sagwa. Gawblad lang kami karton di ba. Ang iban nga wala sang generator set nakahanda na bangod may mga solar panel pareho sa sini nga establishmento. Pero mas advantage na kasi syempre mas less ang imong balayran sa kuryente. So kag mas kung mag-burn out man mayara kaya nga other source of electricity. Nagpasalig man ang NGCP nga tinguhaan nga temprano nga matapos ang line works agud makabalik nila yon sa normal ang supply sang kuryente. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Gintalakay sa RDC meeting nga ginpatigayon kahapon gintambungan ni President Bongbong Marcos Jr. Dalagko nga mga proyekto sa Western Visayas ginaistoryahan. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Magluwas sa pagtambong sa rally sang Alyansa para sa Bagong Pilipinas, pilaman ka mga aktibidad ang gintambungan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang inyang nag-abot sa Iloilo City kahapon. Isa sa mga ini ang Regional Development Council meeting sa Casa Real de Iloilo. Sunod sa National Economic and Development Authority 6, gintutukan sang Presidente ang food security sa rehiyon, lakip ng paghatag solusyon sa epekto sang African swine fever sa hog industry. Nagmando man ang Presidente sa madasig nga pagpatapos sa mga dalagko nga proyekto sa Western Visayas, pareho sang Halaor River Multipurpose Project Stage 2 nga mangin operational na sa last quarter sang 2025. Panay Guimaras Negros Bridge nga mag-aumpisa naman sa Hunyo subong nga tuig, hagang Iloilo Capiz Aklan Expressway nga masuguran sa idalom sang termino sang Presidente. The President was able to hear all of the infrastructure flagship projects here in the region. Their level of accomplishments, the issues and concerns, as well as the socio-economic situation here in the region, and what needs to be done, support needed from concerned agencies. Isa man sa ginpresentar ni Governor Arthur Defensor Jr. sa Presidente ang plano sa pagtukod sang Smart and Green Regional Government Center nga igapahamtang sa Santa Barbara, Iloilo. Ini ang one-stop shop para sa national government agencies nga magahatag sang frontline services agud mapahapos ang transaksyon sang publiko. The Council and the NEDA is willing to help us. Ang maayos ito because together with the rest of the Council and NEDA and even the President, they recognize that we really need that project. We really need that project. Aside from it being mandated in the local government code, that we have to have a government center. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.
Anay alkalde sang Valladolid Negros Occidental ginpaaresto sang Sandigan Bayan sa kasong graft. Yaring balita na atong gitutukan. Ginkumpirma sang Negros Occidental Police Provincial Office nga nag-issue na sang warrant of arrest ang Sandigan Bayan bato kay anay Mayor Romel Yugore sang Valladolid Negros Occidental. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Sandigan Bayan 7th Division Associate Justice Saldi Trespeses sang tinalikdan nga Disyembre 2024 angot sa kaso sang anay alkalde nga paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ini ang may kaantanan sa ginapahayag pagbakal sang construction material sa balor 230,395 pesos sa construction supply nga ginapanag-iyahan sa iyabayaw nga wala ginpaidalom sa public bidding. Ang materyales ang para sa pagpakayo sang Rural Health Unit sang 2008. Magluwas sa alkalde, may warrant of arrest man sa pareho nga kaso ang 5 ka mga katapos ng Bids and Awards Committee sang LGU. Sunod sa NOCPO, wala sa iya puluyan sa Valladolid ang anay alkalde sang ginpadulungan agud serbihan sang warrant of arrest. Tapos sa 4 pala ng hapon, na-serve doon sa 2 bahay niya sa Valladolid. Wala siya doon eh. Ginbalik na sa Sandigan Bayan ang warrant, kag napaalinto naman nga wala ini sa ila puloy-an. Apang nagpasalig ang kapulisan nga padayon ng pagpangita kay Yugore. Hindi natin masabi kung nandito pa siya. Patuloy natin tinitingnan. May mga coordination tayong ginagawa ngayon para malaman natin kung nandito pa talaga siya. Gintingwaan sa news team nga makuha ang bahin ni Mayor Yugore, apang wala inis ng sabat sa mensahe. Upod kay Reynald Castillo, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas. Bantayan pagpahamtang sang campaign posters mga kahoy kag poste nagapadayon na pisar nga ginadumilian. Oplan baklas mas pasang karon pa. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mga kapuso, pagpahamtang sa campaign poster sa mga kahoy kag poste nagapadayon apisar nga ginadumilian. Oplan baklas mas pasang karon pa sa bulig sang Iloilo City GSO. Si John Sala nakatuto. Tuman pakataway ang sitwasyon sa mga COMELEC designated common poster areas. Halos ilisipon lang ang nagpahamtang sang ilang mga poster sa lugar. Apang sa iban nga bahin sang syudad sang Iloilo, nagalaptang mga posters ngayon sa mga lugar nga wala ginapahanugutan. Ang pila ka mga posters pagani ang nalansang sa mga puno sang palma sa Diversion Road. Bangon sini makigsapol ang Iloilo City General Services Office sa COMELEC Iloilo City agud sa liwat nga pag-edukar sa mga aspirants kag ilang mga grupo. I will ask COMELEC to also to sang information education nila in relation to the violations sang campaign posters nga itapik sa mga trees or plants nga ara sa street. Sa datos sa COMELEC Iloilo City, halin sa nagsugod ang pagpangbaklas ang February 11 tubtob subong adlaw. Yara na sa 818 ka mga posters ang ilagin pangkakas. Ginpahamtang kuno ang mga ini sa hindi designated common poster areas. Sala ang size kag sobra sa ginapahanugutan nya kadamoon. 792 ka mga posters ang iya sa mga senatorial candidates kag 26 naman ang sa mga party list. Any person, not just a candidate, ang madakpan na nagapangtapik sa mga hindi designated common poster areas, they will be liable for an election offense. Pasundon gid ang aton nga ang aton nga kung sa COMELEC, kung diin lang pwede nga makabutang poster. Nahibaluan nga isa lang ka posters ang tag sa kakandidatong ginapahanugutan sa kada designated common poster area. Kag kinahanglan nga 2 feet by 3 feet lang ang kalaparon. Sunod sa COMELEC Iloilo City, mga botante na lang ang magbinag-binag. Kung sa simple nga guidelines pa lang nga pag-post ang mga campaign paraphernalia, hindi na masunod sa mga political aspirants, ano pa ayhan sa mga dalagko nga responsibilidad. It reflects so much of their commitment when it comes to public service kung wala sila nagapamati sa mga regulations and guidelines ng COMELEC. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas. Duha ka mga empleyado ng Bacolod City LGU nga ginaaligar imbolbado sa pagpangilkil, ginpanginwala ang aligasyon batok sa ila. Yaring balita nga atong gitutukan.
Padayon nga ginatutukan sa Bacolod City Legal Office ang investigasyon angot sa ginaaligara pagpangilkil sang empleyado sa Bacolod Environment and Natural Resources Office kag City Treasurer's Office. Nabaton na sang talatapan ang sabat sang duha sa show cause order kung sa diin hugot nila nga ginapanginwala ang aligasyon. Nagsabat man, nag-file man sang i-answer. So ara na subong sa investigation, no, kag sa na-hearing na kami na. Denial man tanan, denial. Di po, defense man. Modus kuno sa mga ini nga magbaton sang kwarta. Agod maproseso ang business permit bisan pang hindi inisakop sang ila trabaho. Sa karon tapos na ang preliminary conference angot sa Benro employee. Igasunod diri ang empleyado sang City Treasurer's Office. Nabalik na sa mga tagreklamo ang nakuha nga kwarta sang duha ka mga empleyado. Apang magapadayon gihapon ang proseso sa pagpasaka sang kaso administratibo batok sa ila. Muna yung part ni sang policing nato na nga proseso sa gobyerno. Hindi naman na overnight lang makwantanan. Muna, padayon tagid ang administrative procedure. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas. Mga kapuso lodging houses, kagiban pa nga mga accommodation establishments sa Iloilo City, gin-inspeksyon sa Task Force on Morals and Values Formation. Mga minor de edad ginadumilian nga magsulod sa sini nga mga establishmento. Si John Sala nakatutok live sa Isnard Street sa Iloilo City proper. John? Jared, padayon sa karon ang monitoring sa Task Force on Morals and Values Formation sa mga accommodation establishments agod masiguro nga wala sang may nagabayular sang No Minors Allowed policy. Hindi manigar ka may mga minor de edad nga nagapakigbahi na sa pila ka intimate activities. Gani agud ini ang malikawan, hugot nga ginapatuman sa syudad sang Iloilo ang No Minors Allowed policy sa mga lodging house, motels kag iban pa nga mga accommodation establishments. Subong nga adlaw sang Valentine's Day, temprano pa naglibot ang Task Force on Morals and Values Formation agud magchekyar sa mga lodging house sa syudad sang Iloilo. Halungan lang nga way gid sa minor de edad nga makasaboy sa ning maduog para nga mapasiguro naton nga hindi mari malaso ang ilang futuro sa sinigid lang nga adlaw sang February 14. Magluwa sa pagsunod sa No Minors Allowed policy, ginachekyar man sang Task Force ang katinlo sa mga hulot sa mga lodging house. 30 katuig nang ini nga lodging house kag suno sa management apisar nga hindi Valentine's Day, hugot nila ginapatuman ang layi. Pagsulod pa lang sa mga customer, ginachekyar na ang ilang mga ID. Patuman ginanamon kay syempre maapektuhan man ang amon nga staff ang amon nga negosyo kay may ara ginapa-implement ang syudad nga kung once nga madakpan may ara kami mga penalty. Pananglitan nga madakpan ang isa ka establishmento nga nagabayular, wala na sang first, second o kung third offense, bangod diretsyo na sa multa. Posible pa nga ma-revoke ang permit o kung pasiraduhan. Mapailan kaso ang tag-iya, ang romboy, kag sinumanda ang natabuan sa amon sina nga insidente nga nakasulod ang minor de edad. Samtang nagsugod naman subong hapon ang Calle Real Valentine Street Night Market nga kabahin sang Valentine's Day celebration. Ini ang magalawig tubtob sa adlaw sang Domingo. Suno sa Mais Center, ginabanta ka 100 ka mga stalls ang magapasakop sa labing una nga night market sa mga tuig. Magluwas na nagkalain-lain nga pagkaon, may live entertainment man agud maglingaw sa publiko. Bukas alas 5 sang hapon ang night market nga magalawig tubtob alas 12 sa tungang gabi. Jared, suno sa Task Force on Morals and Values Formation, tubtob subong wala pa sang may na-record ng mga accommodation establishments nga nagabayular sa No Minors Allowed policy. Jared? Madamo gid nga salamat sa update kapuso John Sala. Sa iban pang balita, GMA Network Chairman and Advisor Attorney Felipe L. Gozon ginatagan sang Lifetime Achievement in TV and Journalism Award. Jessica Soho, Rafi Tima, kag Melo Del Prado ginkilala man sa MOPC Grand Journalism Awards. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales. 4 sa 12 ka mga pagkilala ang ginhatag sang prestihiyoso nga Manila Overseas Press Club Grand Journalism Awards sa mga personalidad sang GMA Network. Lifetime Achievement in TV and Journalism 2024 to 2025 Award ang ginhatag kay GMA Network Chairman and Advisor Felipe L. Gozon para sa maayong nga trabaho kag track record sa patagsang law kag media.
Bangod sa iya pagdumala ng pinakamasaligan nga radio kag TV network ang GMA nga may 84 million viewers at presensya sa tanan nga media platforms. This recognition is very important and meaningful to me because, one, this is only the second time in 80 years of its existence that the MOPC is giving these awards. Number two, the MOPC as the first and oldest press club in the Philippines enjoys an importance and reputation second to none among the press clubs in the country. Ginkilala man bilang Journalist of the Year 2024 to 2025 ang award-winning journalist kag host nga si Jessica Soho. What I know for sure, we are needed now more than ever. For as long as there are voices who need to be heard, rights that need to be protected, lives that need to be changed for the better, we have to keep telling the truth and the stories of our people. Television Reporter of the Year 2024 to 2025 naman si Balitang Hali anchor Rafi Timap. To be adjudged as the best amongst my peers is both a great privilege and one that bears a great deal of pressure. Marami pong magagaling sa industriyang ito. Radio Broadcaster of the Year 2024 to 2025 naman si DZBB anchor Melo Del Prado. Para kilalanin ang inyong lingkod ng mga nauna sa akin, ng mga taong kinukonsidera ko na mas malawak ang karanasan kaysa sa akin ay isang napakalaking karangalan po. Ang MOPC among pinakauna kang pinakadaan nga press club sa Asia nga gintukod sa 1945. Thus or Dallas. One Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Angkas nga isahanon nakasal barasang nagbunggo ang ginasakyan nga motorsiklo sa nagasugata nga angkar-angkar antes nagdiretso sa isa pa ka truck sa Putotan, Iloilo. Ginsaysay ang natabo nga aksidente. Si John Sala nakatuto. Nagapalanakit pa ang lawas ang 15 anyos nga dalagita nga si alias Mays ang nagatubang sa news team matapos ang natabo nga aksidente. Kinsaysay sini kung paano nakabunggo ilagin na sakyan nga motorsiklo sa nagasugata nga angkar-angkar nga nakabunggo pagit sa truck sa barangay Nanga, Putotan, Iloilo. Si May ang nag-iishanon nga nakasalbar sa 3 kasakay sa motorsiklo. Patay ang driver nga si Jose Ramil Perez Severancia kag ang isa ka angka sini nga estudyante nga si Ace Cañetes, 18 anyos. Naghambal to ako upod galaki nga nung tani ipahinay-hinayan lang kay kadasig-dasig balahaw. Tapos noon daw yung driver namon daw ay to sa kabate. Daw gindasig-dasig ya pa to. Ginpadulungan sa news team ang pamilya sa napatay nga pasahero nga si Ace apang nagpaiway sila nga maghatag sang pahayag. Nagapreparar na ang pamilya sini para sa iyahaya. Samtang sunod naman kay Chari nga asawa sa napatay nga driver, nagabiyahe ang iyabana. Gani inaangka sini ang 2 ka estudyante. Nagapangayo ini isang pasensya sa pamilya sa mga pasahero nga nadalahig sa aksidente. Nagapangayo ko pasensya sa nanay isang pasahero man siyang bana ko. Hindi naman to siguro hungod dahil napatay man na. Sa investigasyon sa kapulisan nag-overtake ang motorsiklo sa ginasundan sininga truck rason nga nakabunggo sa nasumala nga angkar-angkar. Nagdiretso pagid ini sa direksyon sang truck rason nga nabunggoan pagid ini. Patal nga pila sa ulo kag lawas ang naagom sang 2 ka mga napatay nga biktima. Upo kay Hans Desierto, John Sala. One Western Visayas. Hindi na magpasaka sang kaso ang 37 anyos nga asawa batok sa iyabana nga isa ka pulis nga nagtaya sang pusil sa iya kag naglupok rason nga napilasan ini sa butkon sa barangay Ayungon, Valladolid, Negros Occidental. Wala na gidetalye sa kapulisan ang rason sa misis sa pag-isol sa pagpasaka sang kaso. Nag-istorya na magtimbang nga kampo suno sa kapulisan. Sa pihak sini, padayunon gihapon sa kapulisan ang pagproseso sa pagpasaka sang kaso administratibo batok sa police personnel. Parang nagbago yata yung isip. Parang meron silang pagtatalo ng mag-asawa during that time.
Pagkatapos sang tuman kagamay nga buhin sa presyo sang gatong subong nga simana, lauman naman ang pagsaka sa presyo sini sa masunod nga simana. Base sa projections sang oil industry, ang presyo sang gasolina ang ginalauman nga magasaka sa 45 tubtob 75 sentimos kada litro. 30 tubtob sa 60 sentimos naman ang posible igadugang sa presyo sang diesel. Ang kerosene ginalauman naman nga magasaka sang 15 tubtob 30 sentimos kada litro. Ang pagsaka ang ikaliman na kabeses sa subong lang nga 2025. Magluwas sa rollback subong nga simana, 4 ka beses nga nagsaka ang presyo sang gatong sang bulan sang Enero base sa records sang Department of Energy. Mga pangregalo kag sorpresa bida subong adlaw sang tagipusoon. Nagkalain-lain nga gimmick subong nga Valentine's Day tingob nga puwersa nga gintutukan ni Eileen Pedreso kag Zen Kilantang Sasa. Puno sang ihom ang nawong sa mga senior citizen sang Barangay Burgos, Mabini, La Paz bangod sa ginhanda nga love treat sang opisyala sang barangay sa adlaw mismo sang paghigugma. Feeling loved ang mga ini bangod sa libre nga makeover, pareho sang haircut, lugom sa buhok, masahe kag manicure kag pedicure. Si Nanay Rosefin malipayon ini nga nakaambit sa mga Pampa Beauty. Nalipay kami kay Kap. Kanya tagaan lagi kami pribliyo nga magwapa kami. Ang iba nga senior citizen sa mga kaiping nga barangay ang nagpagunting man. Ipay man ko kay libre mo. Oo, kagdason sadya lang man. Ini nga aktibidad ang pamaagi sang barangay officials nga mapabatsyag ang pagpalangga sa mga tigulang. Ang life nila daw hindi bala masadya. So pagpungko ko, amo nang ginhamba ko nga ay situit nga mapasadya ko sila. Pila ka mga estudyante ang nagbakalman sang sorpresa. Pareho kay Clark nga hatagan sinisang bulak ang iya iloy nga bago lang makagwa sa ospital. Tatag ko yung mama. Kay mama. Naman. Palangga ko sa daan ay nanandoon. Ospital sila sa nanandoon. Kun kalabanan ang nagapaabot sang sorpresa, ang iba naman hindi naluyag makabaton sa mga bulak o kun tsokolate. Kwartahon to na lang na iabala para nga makabakal pa kita isang bugas kag sudan. Nabatsyaga naman ang espiritu sang paghigugma diri sa sulod sang Bacolod City Government Center kadungan sa pagsaulog sang Valentine's Day. Kung ang iba na bulak kag chocolates ang nabaton nga regalo, matamis naman nga donuts ang libre diri nga ginpanghatag para sa mga senior citizen. Special man gyapon nang upod lang sa mga bata, mga apo. Kinanglan, okay lang ang kuan lawas, mayor ang lawas. Hindi lang kuno kada Pebrero 14, kundi adlaw-adlaw nga sa ulugon ang Valentine's Day para kay Lola Lourdes. Para sa ako, ang Valentine's is not only February 14, it's every day. If Jesus is in your heart, ang gugmaya ara gina. Kanya-kanya man ang pamaagi sa pagsaulog sa adlaw sa Valentine's, ang importante nga ipaiway ang kalain sa buot kag magpalangga nga wala sang tupong. Eileen Pedreso, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas. Mga kapuso, wala sang bagyo subong nga Valentine's Day apang nagkalain-lain nga weather system sa gihapon ang nagaluntad sa pungsod. Lakip sa mga nagaapekto ang amihan ni Easterlies Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ kag shear line. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, malapnagon ang ulan sa Panay Island subong nga hapon apang amat-amat naman nga mabuhinan sa gabi. May mga lapta-lapta nga ulan man sa pila ka bahin sang Negros. Posible man ang pag-ulan sa nabilin nga bahin sang pungsod. Mga kapuso, mahimo nyo malantaw ang ining episode sa GMA Regional TV official website www.gmaregionaltv.com. Pwede man mabisita kag i-click ang subscribe button sa GMA Regional TV official YouTube channel para sa mga updated nga balita. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamo gid nga salamat sa pagtutok. Mag-isa kita kag ibalo ng mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkat nga pagserbisyo sa pungsod.